Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Bukod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 14 na bulan sang Oktubre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga tundaydayon karon nga aga. Kampanya sa mga politiko ginapagi sa radyo, telebisyon kag social media. Suno sa report ang iban ginaabusuhan kag binastos na nga mga tinaga ang nagagwa sa social media. Hindi na ni mapunggan? Mayor Isko Moreno, ginarespeto ang pag-atras ni Noli de Castro sa iya kandidatura sa pagkasenador. Diri sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Leonardia nagpagwa na sang mando ehekutibo numero 49. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Bangod sang pagbinag-ubag-ong kakampanyahanay, ang pagdumili sa pagtilipon-tipon, dumili sang pila ka mga posible rally, advance ni abanse, bangod sang social distancing, ang karon na sentro ang kampanyahanay sang politiko sa radyo, telebisyon, pamantalaan kag social media. Hindi tanto ang radyo bangod may ara ya nagabantay nga kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Akod sa bagay iban galusot gid man may mga paid program. Sa pamantalaan ang mga komentaryo sa telebisyon ang hindi maintindihan ang binastos nga nagagwa kag personal nga hanusanay sang mga politiko sa social media. Wala kontrol. Hindi ta maibalaan kung sinong makakontrol sini. Ang mga nagagwa nga tinaga, binastos na, nga hindi na bagay kuntani, ipagwa sa social media. Mga personal, pamuyayaw, kag iban pa. Ang pila ka mga grupo sang mga abogado, pila ka grupo sang mga kilala nga mga personalidad kahapon, nagpalayag
kung paano matap na ini ang binastos nga nagagwa sa social media. Suno sining grupo dapat mataas-tasod tang level sa aton kampanya. Pwede plataporma di gobyerno lang ang nagagwa subong hindi na magkalaamo nga tinaga. Mga binastos na, personal, kag iban pa. Ti sinong makatapna sini. Sinong makapauntat sini. Mga piki, nga account ang ginagamit sa iban, mabudlay i-trace kon kanday sino ini sila. Ang punto naton hindi maayo. Bangod, ang nagagawa sa social media, ginabasa sa mga hobinis. Ginabasa sa nagakapot sa mga cellphone nga hindi kuntani bagay. Bangod sining iban nga mga teenager pa, hubin pa kayong kakapot na cellphone, mabasahan nila ang hindi magkalaamo kag binastos nga mga tinaga. Ang pamangkot karon, sino ang makapauntat sini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos sini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolom nun kag negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. sang Santon Plus Herba nga habon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:46. Respetado ni Mayor Isko Moreno ang pag-atras sang kandidatura ni Noli De Castro. Ginarespeto niya. Gulpi lang nagkambyo ang paminsaro ni Noli De Castro. Pwerte manino, ang kapalaran ni Noli sa politika, masanag man mo, nakagi mo sa vice-presidente. 3 katuig nga senador. Pwerte man si Noli De Castro, bantog man nga broadcaster sang ABS-CBN. Ano ang nagtulod kay Noli De Castro nga mag-isol o kung mag-atras sang iya kandidatura? Kahapon nga monitor kita siling sang aton upod sa pangabudlay nangamuyo siya kuno mo kay Nazareno. Sila niya dito ya kag na sila niya daw may ara bagay nga nagtulod sa iya kag nagsiling nga mas makaserbisyo ka kung ara ikaw sa imo sinitrabaho subong. Correct man? Kung magtrabaho ka, broadcaster ka, katulad sang ABS-CBN kag iban pagid nga mga waragwagan kag telebisyon, mas makaserbisyo ka matuod mo sa pumuluyo. Makapilak ikaw sa mayong impormasyon, makaedukar ikaw sa atong pumuluyo, makaexplikar ikaw sa hindi dapat buhaton ang nagakatabo sa pungsod. May anomalya, may skandalo, may tanan-tanan, paagi sa media, madulong mo ina sa pumuluyo. Makaserbisyo kay mas sang sa magpungko kada sa Senado. Amo ni ang iya sinin na pinsaran, kag iniginbawi ang iya pagpaig sang iya COC. Siya dalom inikuntani sa sang Aksyon Demokratiko, partido ni Mayor Isko Moreno. So, respetuhon tayo na ang desisyon ni Noli De Castro, ang pag-atras niya, kag ang pagbalik sa iya sini trabaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wato naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na nga'y sagsagad mo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Nagpagwa sang executive order si Mayor Bing Leonardia number 49. Kay ang Interagency Task Force naghatag bag-o nga quarantine status. Dala ang Bacolod sa General Community Quarantine kag heightened restriction. Amo ina nga may bag-o naman nga mando. Kagabi sa Action Firing Line, ginpalayag ni Bacolod City EOC Executive Director Imang nga suno sa iya, hindi na kinanglan magpakita ka sang negative nimo nga RT-PCR nga result sang fully vaccinated nga individual kung magsulod ikaw sa siyudad sa Bacolod. Siling ni ang handom sang ginpagwa nga mando ehekutibo ni Mayor Leonardia agod kuno ma-harmonize ang travel guidelines sang siyudad sa mga kaiping nga local government unit ilabi na sa Negros Occidental. Sa executive order, ang Bacolod nun nga fully vaccinated ginapangitaan na lamang sang online backtrack registration, online health declaration, ispas nimo ining travel coordination permit bala, valid personal ID kag COVID-19 vaccination card gikan sa Bacolod. Amo na ni ang himuon nimo. Ang non-Bacolod no naman, ang di taga-Bacolod nga fully vaccinated, ginapangitaan sang vaccine certificate nga gin-issue sang Department of Information, Communications and Technology. Online backtrack registration, online health declaration, ispas, travel coordination permit, kag valid personal ID. Tigin pasiguro ni ang nga hindi makalusot ang mga nagapamiki sa gina-require nga dokumento tungod ang tanan gina-verify sa database sang siyudad. Samtang nagapabilin man kuno ang requirement nga negative RT-PCR test para sa mga wala pa nabakunahan kag hindi pa fully vaccinated nga mga individual. Amo nang ginpatag ni Imang gabi angot sa executive order ni Mayor Bing Leonardia. Klaro? Action Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ni. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Aiden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,